Pontevelia kay kainan nga palambot nga aksyonan o kung nalambot nga aksyonan ining pila ka mga complainant and may initial digto nga siguro may ara clarification nga ginhatag, but for sure no I don't know kung nakalambot man ning complaint sa opisina dira sa nga konsehal. Action Reports, Afternoon Edition. Councilor Calao mayong hapon si Action John Diaz diri sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon, Action dyan, no? Mayong hapon sa atong tagpermati kag salamat gid sa kagayanan maka kita clarify sa salamat gid. Councilor, medyo choppy ang signal base maka-adjust ng kita gamay. Well, anyways, Councilor, I don't know kung nakalambot si mong concern nga may ara kuno mga groups ng mga child development workers nga may ara sang complaint. There are around 100 plus dari sa Bacolod City. And may iban pagid, Councilor, no, nga hindi man child development care workers pero may complaint regarding sa health emergency allowance. Anong paglantaw mo diri, Councilor? Yes. Gina-hospital tayo, no? Kang mga grupo nga nag-question, no, sa approval or decision sa pagditrihok when it comes to pagbanagtag sang ginatawag naton health emergency allowance. Kay actually kita mismo nakibot, no, sila nakabulan gina-expectar naton and na-clarify naton sa City Health Office nga sugdan na that time sugdan na ang distribution and in fact late July nagpirma na ang aton alkalde of course sa pahanugot sang sanggunian panglungsod no magsulod na sa kasunduan ang aton local government kag ang aton Department of Health which is national, no. Ang masabat naton ang clarification will have to come from the national, no. Maklangayo man ta sang pahanugot, no, sa City Health Office, buwas mismo kay luyag naton ibutang sa black and white, no, ang rasones kag ang ilang explanation kun nga amo ini subong ang sitwasyon, no. Hindi ko luyag unahan, hindi ko luyag isabton ang ina nga balabanggotanon, ina nga mga issues nga akon-akon lang maom, no. So we will formally request, no, through City Health Office ang DOH. In fact, kagabi upod naton tani, no, department duwa ka undersecretary ang regional director duwa man kabilog nga bag-o kaya bisita sila sa aton nga syudad, no, nag-host ang aton syudad sa isang kagabi, no, sa isa ka tipon and wala ko lang nakita, no, ini nga mga issues nga gin-raise subong, no. In fact, action dyan luyag ko maklarify nga ang kapalabot sa aton are private messages, no, kag I think makita ko ba sa social media, no. So if makapungko or makahugpong ni ang scene nga ginahambal nimo complainants or if they want to be clarified, mas mayo tani, no, paagi sa isa ka sulat, no, para officially mapalabot naton sa mga katungdanan, no, meaning agencies involved, no, kay kabudlay nga from one mouth to another mouth, mas mayo gid niya sila mismo sabat since sila maka-justify, no, kung anak amo ni ang aksyon nga gakatabo subong. Oh, so basically, konsehal, ang imo pagaymuon, you will be seeking clarification directly from the national office about sa problema or conflict sa guidelines. Yes, of course we can make some phone calls, no, verbal clarifications, no, but again, since emotions are very high, no, meaning kataas ang pagpagot ng iba nga grupo kag pag-ugtas, luyag natin nga ibutang sa sulatan para ang pamanggot naton dapat may investigation, no. As it may, no, kung kailan lang investigaran nimo naton ina, but hindi ta na pag-unahan, no. So na mahibaluan kung ano gid ang sitwasyon, anong natabo kag kung ano ang explanation, no, sang agencies involved, no? Especially nga of course budget will come from national, no, so sila ang may diretso para magpathag kun nga amo na ang tuyo sang ilang
nga tikang subong. Okay. At least, konsehal, may harap bala action, no, nga liwat himuon ang inyong komitiba para nga sa nagahulat gapon clarification nga hindi pa satisfied sa ilang nga nabatian parte sa HEA, may harap sila para buton. And thank you for that, Councilor. Action dyan, gina-assure ko nga aton nga grupo, no? Nga aton nga mga government workers, especially ang mga na-expose ng simpos ng pandemic, no? That we are on your side, no? If i-allow lang ini ng Department of Health ang tanan, kag ihatagan na nila tingog na abi, hindi, no? Again, upod kami, no? Ang sindimento natin upod sa ila. That's why buligan ta sila sa pagpagi sa usisa sa pag-clarify, and if kinahanglan mas mabusisi nga paagi, himuon ta ina, no question, himuon ta gid hindi buligan ta, no? Ang ilang nga hinaing, no, kay we understand fully, and again unang blato, no, kung pwede ta lang tani, no, kita masabat para sa kwan sabton, mas mayo gid kita sila ang nag-opera sining mga lihok, no, or mga tikang, mas mayo sila gid ang ma-explicar, no. Ayo lang ta action dyan with formal, no, ibig isisi lang ta kung masulat sila kay Mayor, sulat sila sa DOH, no problem with us, no, whatever we mas mayo nga para sa ila kung komportable sila, but again we encourage nga gina-encourage sila na ibutang sa kasulatan, no, para ang komunikasyon ma-formalize, no, hindi wala haka-haka or sabat nga sobra or sabat man nga kulang. Anyway, thank you so much, Gid, for the update. Councilor Carl Fontevera, I know for sure nga medyo busy subong, no, ang imo dira kagado ka session kamo. Pero anyway, ma-update na kami soon, Councilor, kabay pa open gyapon ang linya mo sa amon diri sa Action Radio for further update on HEA, Councilor. Anytime, action dyan, no, salamat ko sa regionan, makapalabot sa aton mga utod. Again, no, isa kita ka grupo, no, diri ko upod sa inyo sentimento, but of course we understand, no, ang mga rules and policies and guidelines giniha ko isang DOH, no, kaya kung dolin mo sila, so pamatiyan na sila, no, kag before we mo pagka-decider naton. Again, more power sa dyan, so, sa regionan, anytime, no, basta para sa public service, welcome. Salamat, Councilor. Action Reports, Afternoon Edition. Ang chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod, Councilor Carl Fontevera, kabay